Serbisyo Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Aksyon! Night Patrol! Pagbantay sa mga hitabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunang iging disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon Radio! My God, I hate drugs. Aksyon! Night Patrol! Mga gabi sa liwat, kamusta naman mga panangaraman tagparabati, Region 1, mga palagag kita sa Labilin, isa ka oras, 17 minutos, karong adlaw Lunes, Petsa 30. Sa gihapon bulan sa Marso, nagapabilin sa tuig 2020, dalawang tulog na lang, magabulag na sa ato ng bulan sa Marso, magasangko naman kita sa another nga bulan sa April. Dasig na, no? Pag ginabadbad ng ang numero sa kalendaryo, Marso, dason, Abril na. Dasig sa mga panahon, daragan sang oras, ang pagtiyog sang kalibutan.
Lunes naman nga edisyon sa inyo sining nga palatuntunan sa kinaandan liwat naman naton nga mangin kabuylog ang bilog naman nga pwersa sa aton sining nga news team aton sining nga mga correspondent sa liwat naman nila sining nga pagdurong sa pinaka-ulihi labas. Matipon nga mga police report, blotter entry, record of events. Opisyal nga nabalag sa police blotter entry sa aton sining nga makapulisan Central, Southern kag Northern Negros. Of course, update kita sa aton sa nga Patrol 3 Navarra Patrol. Nagarabiyong nasa pinakabahin sa Metro Bacolod ato naman liwat nga bantayan, himulsuhan. Anano man nga mga eventualities from where the action is. Aton sa ni mata kadurunggan oras sa kagabiyo ng aton sa nga Patrol 3 Navarra Patrol. Aksyon John Diaz, unang mag-responder. Back to back sa ato sa nga piloto, aksyon Nani Kirao. Ato mga pagbantay sa pinakaulihiman nga mga balita. Update sa national, international ang pagtutok gihapon naton sa COVID-19. Ara si aksyon ang depensor nga nagatutok. Aton sa nga monitoring center sa aksyon radyo Bacolod. Updal magkita sa aton sa nga mga technical partner diri sa Studio A. Sa master control sa technical side, builog nato na puwersa ni aksyon broadcast engineer Henry S. Pulgar. Backup diri sa aton sa nga IT expert aksyon JM Baikin. Dito naman sa transmitter control tower sa Barangay Talog, Syudad Sangbago, ang puwersa naman ni broadcast engineer Edward Bolico. Sa kinandan ang inyo sini alagad, ang inyo sining angkor man Action at Patrol Program Lunes Tub-Tub Sabado. Ako naman si Action Eric Magbanwa, off din ninyo ako sa labilin. Isa ka oras, 14 minutos nga pagpangalagad inyo para tuntunan. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, radyo. Action! Night Patrol! Ang unang kamay sa kato sa pagpakalagad masamig ginadulong sa inyo sa kaluwan sang Evergreen Herbal Capsule ang pinakabago kag pinaka-epektibo nga herbal supplement. Nagabulig limpyo, nagabulig pabakod, ka nagabulig balansi sa mga sistema sa aton sining lawas. Isa pa sa sikreto sa Evergreen Herbal Capsule, ang sobra ginabuhinan ng kulang gina dugangan. Ano ang kulang nga dapat dugangan nga nagaresulta sang nagkalain-lain nga baratian? Ang kakulang sang vitamins kag minerals. Vitamin A, B vitamins, vitamin C, vitamin A, potassium, harada ang iron, calcium, magnesium, zinc, kag iban pa. More information, ikayong lawas dulot sang Evergreen Herbal Capsule. Pwede ka mo ka-text, pwede ka mo ka-call sa cellphone number 0910-126-4595. Pangitaon nyo lang si Doc Crispin Hico. Evergreen Herbal Capsule, nabakal sa bisan di ilang abutika sa Bacolod kag Negros Occidental. Magtumana sa Evergreen Herbal Capsule, adlaw-adlaw ang katimbang sa inyo ikayong lawas. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, radyo. Night Patrol! Ang ini mga porsyon sa ato sa pagpangalaga, ginadulo naman sa inyo sa kalawas sa Dr. Alfred's Mangosteen Soap. Mayara ginatawag antifungal properties nga nagapadugang itom sa aton sininga buhok. Ini maayo man nga nagahatag vitamins kag minerals ang mangosteen. Diri ka na 100% certified organic, 100% natural ang Dr. Alfred's Mangosteen Soap. That's why sa inyo sininga pagpamalaklon
Ayaw gin makalipat, hindi malipat. Lista ha, para hindi ka malipat. Kadalang alam, Dr. Alfred's Mangosteen Soap. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Kag hindi man ka mo makalipat, ili kabayan sa aton sa nga pagpalagad, ginadulo man sa iyo sa kalawan sa Santon Plus Coffee Mix. Sa aton nga pagpangapi, dapat hindi lang basta-basta nga kafe. Inablang kape nga may 7 times ang vitamin C sang sa orange. Inang kafe wala nga may 4 times calcium sa gatas. Kafe nga may 4 times vitamin A sang sa carrots. 3 times ang potassium sang sa saging. Kag may 46 ka type sang antioxidant. Ini ang imo makuha sa Santon Plus Coffee Mix. May kafe ka na, may bulong ka pa. Santon Plus Coffee Mix, himo ini sa Santon's Balonggay kag soya. Kafe nga maayong benepisyo sa aton lawas. Tandaan man ang alam, basta kafe nga healthy, Santon Plus Coffee Mix. May kafe ka na, may bulong ka pa. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Ang unang bayan sa ato sa nga pagpangalagad, of course, kinaduro man sa iyo sa kalawan sang Life Extension Clinic. Gusto naman ang libre nga medical check-up Lunes hasta Biyernes o pod sa ili di kalidad nga medical doctors. Kadto pamasari na relasyon GA Esteban Building, ara din ang opisina sa Life Extension Clinic. Hadto naman mismo sa Life Extension Clinic, mabakalang pinakasikat, mapatihan nga vitamin hormone rekomendado sa mga medical doctors. Damo sa balatera, damo man sa balatera pa ayaw mo niyang vitamin D3. Ang vitamin D3, amo ni siya bali produkto sa Life Extension, mabakal sa bisan di nga botika sa bilog nga Negros, ilabis na nga branch sa Negros Grace Pharmacy. More information, ikayong lawas, dulot sa vitamin D3 sa Life Extension. Pwede ka mag-text ka call sa phone number 0920-5056-501. Basta libre nga medical check-up, Lunes hasta Biyernes, o pod sa ila di kalidad nga mga medical doctors. Dala produkto vitamin D3, katuina, pamasanina. Dala ng aksyon, GA Esteban Building, ara dira ang opisina sang Life Extension Clinic. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon Radyo! Aksyon Radio Philippines Standard Time, alas 9:52 na. 8 pa ka minutos ang nabilin antes kita mag-aungol sa tak ng alas 10 sa saligabahan sa aton sa pagpangalagad. Amo man ini ang adlaw, unang adlaw, nagipatuma na ang Enhanced Community Quarantine. Hindi magwa sa inyo lungga, hindi magwa sa inyo balay, kung wala malang sa importante nga emerhensya kagadtuan. Gwa ka lang, provided dalon mo ang imo sininga home quarantine pass. Para nga kung in kaso makaagi sa overpass nga may pulis nga nagabantay, may ipakita ka nga pass para hindi ka mapaso. Kaya kung di marason, kung wala ka man lang sa rason nga nagwa ka, may maging bakal ka man lang, may maging katuan ka lang importante, nag-withdraw ka kwartas bangko, sa ATM, o bakal ka lang bulong sa butika, pag hindi mo ma-justify, ang imo sini nga pagwa, bit-bit ang imo sini nga home quarantine pass, patay kang bata ka. Kay, selda ang katuan mo, di malas, may kaso na, may pinalidad pa.
Una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Radio. Action Night Patrol! As of broadcast time, ang report nga nakuha naton sa Bacolod City Police Office, ang nagbayular sang curfew karon nga gabi plus ang pila ka mga naglapas sa executive order sang mayor, naglabot na tanan, suma total more or less 48 ka persona. Nagbayular sa curfew plus naglapas sa enhanced community quarantine. Sige ang libot na Action John Diaz. Alingkos balay kadto ko sa office. Hoy, daw ka sariwaol, daw nablang dumamaguhan ka, no? Pasado pa lang alas 8, ang dalan, porte na katawhay. May nagalabay nga salakyan, maisip mo, studlo mo. Hopuli nga magintayo yun ini, ha? Kag hopuli mapungganta ang pagsaka gihapon sang mga cases napatay, person under investigation, person under monitoring, daw ay nag-reduce, nagasaka lang nga nagasaka ang kaso. Di may mga pasuni nga posible i-extend ang ginatawag nga enhanced community quarantine. Siling sang aton nga DOH, karong sabat sa aton nga DILG, hopefully hindi na magkadto pa sa punto nga ma-extend pa ang 14 days kay base kung matumba ang aton ekonomiya sa pungsod Pilipinas. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Night Patrol! Aksyon Radio Philippines Standard Time alas 9:56 na. 4 minutos para bilhin antes kita mag-aungol sa tag na alas 10 sa sinigabahin sa ato sa ibalagan i-check ng ato sa Siniga Patrol 3 ang ato sininga Nabara Patrol before sa mga report gika sa ato sininga mga correspondent sa mga nagkalain-lain nga mga banwa kag syudad all over Negros Occidental. I-check ng ato sa Siniga Patrol 3 Nabara Patrol dugangan tang observation aton plus sa observation ma'am ni Action John Diaz as of broadcastan as of 9:56. Kamusta ang sitwasyon sa Metro Bacolod? Dako posibilidad nga dugay pa mag-aga basi madugangan pa rin ang mga nadakpan sa curfew kag ang nagbayular naglapas ang enhanced community quarantine. Ang masinimla ni Police Lieutenant Colonel Ariel Pico pakila sa uktos interview ta nga ato niya purpose hindi sila nga dakpon sila. Ang purpose natong kuntani nga ma-reduce ta kag kung pwede lang why na sang tao pa or if not salakyan nga makitaan mo sa dalan nga nagadalagan. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon, Aksyon, Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. I-check na Action John Diaz sa patrol. Diyan namin gabi, please come in. Maayong gabi, aksyon na rin, kag sa tutanan nga mga ka-aksyon. Namin ni sa mga gabi, kamustahon, tabi nga ito mga ka-aksyon. Okay. Kumusta man ang pagtiner nila, sunod sa puloyan, aksyon na rin. Awagin man ah. Oo, nagsiling mo na. Wagin man nagtinir ang iban. Tika-tika gyapon ah. Oo, may aragin din aksyon na rin, nga ako magkita lang gamay nga tiyempo, gamay nga buho. Take advantage na yun. Pangalit daw, pangalit. O pangalit, kaya mo gina, especially kung kita sinabi nga do kahuyang gamay, kagaga kita sila gamay, abi nga do may buo-buo na to, pwede sila karanda de, ay, ang iba niya, ngita gina tsimpok sa reka para makagwa, sila tagsaka mga longga, no? Gani. Anyway, do ka palibag ko man sa aton, tanandari nga pananawan, kaya mo sini oras, ang aton nga madala nun, do ka limpyo sa mga salakyan,
sa mga nagapanglagaton, sa mga nagalibot, abi kag iban pa. No, makita naman daton dre, aton nga mga kapulisan, mga patolkar, nga nagrambihong, nagasekyar, sa pila ka mga areas, action erect. No, ang police station number 7, ganyo, pila na ni kalibot ang patrol nila, bago naman kabalik, naman din sila sa may police station, karon gid lamang nga gabi, ang pinakamayo, diri sila nga resulta, why sila bit-bit action erect. Okay. Kung may bit labot sa likod, may naglapas na sa curfew o kung sa enhanced community quarantine. At least arin kilid sa police station, wala. Okay. Karon nga gabi, wala. Pero sa record nila, doon sila ikaduwa sa pinakadamo action erect. Kaya tima ko may pulo, gid sila nga nadakpan sa curfew, kag ang iban, posible enhanced community quarantine, mas nagdamo pag ginatani kung why sila bala may puro pasensya na kaya may nagkara problema. Balasi, hindi mo gina perfect mo. Bago pa malang implementasyon nga daan, ini kag do nakibot gid ang tanan. Sining action erect ang bagay hindi ni ma-perfect gid gila yon. Nga unang adlaw, perfecto dayon action erect. May Kita mga mo, room for improvement. Ang isa sa mga classic sample, ang hatagay blas ang home quarantine pass, di wagin ma-perfect, ha? Oh, hindi gid na perfect. Da pa sa mo sa panukoy, ti medyo may mga ara pa daw ay matagaan, pero hopefully mapapas na buwas nga adlaw action dyan, ha? Oo, ang mga ganyan barko sa mga sa Lamuha, na mo ko dapat may mga sa mas dalan action erect. About siling home quarantine pass. Sige na pala mo kabalo ka mamang ini first gid man ang perfect gila yon. Gani man. So fully nga samtang nagadugay at least na mabuligan. Hopefully Hopefully brad dyan hindi man maglalain ng buot sa iba natin nga makuturan nga wise lang matagaan, pero sa liko sila tanang ginatingwaan gina siyang barangay nga matagaan gid sila kag makompleto tanan dyan. Nga kita mo na siya bilang oras kung kaisa daw hindi magtugot kung isa bala dyan. No, ulalabot ka daan, ini nga daan is kinanglan i-printing mong manual nga printing bala. Kalawig pagdaan sa mga purok kag mga balay nga inikit-ikit lang sa isa ka lugar, sa isa ka purok ti plus nga kusang pag kuan sa tao bala hindi mo gindayin marekta din bala kasi may mga palamangkotanon mga bala dyan so da ko sa kadaliman Gani, anyway, karon di gabi para sa tuturan nga matag paramati ang patrol sa may barangay Mansilingan. Dugay-dugay, after few minutes, target ato nakaschedule kita kay Kapitan Boy Pico. Ara sa barangay, nagaulat action erect. Iti ko pagi sa, partition na. Gusto para boto to ng problema, sa quarantine pass nga rise to graph to lang iban. Okay, itong ratio nga iban to, nagwa mo na? Oo, ang balya, subong pabaloy yung amido mga bago, naguro sila lang update do giningagaw nila action erect. Tiatis pa pastar nila, no? Pero unang ko din karon nga gabi, si Sir Abalayan, magutod sa ikabalo kasi area, pulo, ginang na dakparak sa curfew, no? Pulo, yan ang Station 7? Yan ang Station 7, pulo. Bodo mo mangli. Galing ulalabot, taban sa pulis, tinagalibot, mang karon nga gabi. Inang pulo na sila mo, dara ng curfew, kag ang enhanced community quarantine? Yes, both na na accelerate. Both na ang ECQ, kag ang curfew gan mismo. Okay. Wala pala itong takay, kabalo kagalibot, no? Balang Bacolod City Mobile Force Company. Ang Mobile Force Company, Mobile Patrol Group. Ang Mobile Patrol Group, nagalibot man karon ni gabi sa Montaños, in-accelerate. Ang MPG na nandun na kay Lieutenant Tapang Yes. Karon ni gabi na banta sa may police station number 6. Ang Bacolod, Bacolod City Police Office, Mobile Force ka pa na, under Police Lieutenant Colonel Altiliero. Okay. Yes. May mga officers sila nga galibot karon nga gabi sa ali sila sa ang BCMFC ali sa police station number 7. 7 na sila da? Ali sila nag-check karon nga gabi, no? Dara na sila actually Station 7? Ali sila sir mga gabi. Ang border sa Bacolod Morsa dyan? Ay si Sir Altiliero, Arigelo. Dyan? Kaya accelerate. Ang border sa Bacolod Morsa? Hindi nag-check sa police station, accelerate. Police station ka man lang. Ay, kaya sa kwan sa border control? Dito kami bago lang alin, kaligtaw ito, nag-pod kami di move sa may iyak na BCMFC. Okay. Kaligtaw sila check accelerate. BC? May sila may quarters sila daw? Command post? May mga personnel sila. Okay. Personnel. Kay ang isa to sa gabantay sa Bacolod Morsa, itong kwan border, si kwan, amigo ko, si I think PO3 Randy Ramos and Company. Okay. Oo. Gabi kayo, si Sir Altiliero, siya isa libot o siya sa pang-check.
Udi yaman guro basin, ano? Hindi. Hindi si Sir Tapang, Odi. Kay Sir Tapang Udis mo. Yan Oo. yung presidente Tapang. Si Sir, sir, wala Eh, ko signal. Colonel Di na Alcalera, ako nag-interview. guro check lang ko sa mga deployment sa personnel eh. Oo, gani. Oo. Opo, actually ko po na Police Lieutenant Florentino Balayan. Okay. Check na din siya. Sir, ngayong gabi, live kita production Eric Magmanwa, sir. Yes, good evening, Action Eric, no? Ngayong gabi. May gabi, sir. Medyo pasensya na kayo naka-face mask kami nga dawa, no? Sa walang kasos. Sir, kapila rin ng gabi, pulaw, sir. So, Damo na eh. lang sa aton general quarantine. Arin ako di. So, until now, wala ko kapuli. Kita mo tingog ni Abalayan, do ka tiga, do ka bugato. Although, Wala pa nagro tinurugan ay. Oo, ay sinurugan. Doon ka bugatang tingog. Okay, dalay ko rin sa mask. Apoy, tuyo. Doon ko lang tayo. Wala kayo na paot. Wala ba? Wala Wala paos, ah. Wala kayo na paot. Yung margas, pero paot. When ang katapas ng paos na luy amo. Loy, alam ko na ito katapat, sir. Gani man, may damo-damo ko dahil loya, ginataho ko. So anyway, kumusta? May pulo sa mga gabi? Or kailan kayo na, sir? O, halin ka kayo na, may pulo. Nakita ka curfew in relation sa atong ginapatigayon nga enhance community quarantine. Okay. Pulo na. So, kabay pa nga hindi na nato na madungagan, kabay pa nga paglibot sa oras sa patrol, ang tanan nara na sa sulod sila ECQ ay pa, violators. amo na siya part ng enhance or ECQ, sir, no? Amo na yung part ni isang atong nga tawag ECQ. Sir, anong natabo man? Paano sila dakpan? Naara sila sa kilisandalan? Malaglabay sila? Di, mga tapos, malagaw sila yan? Actually, ang sa dalano naton, sa main way naton, wala sila. So, ara sila sa mga purok-purok, lagaw. Gagawa sila balay, galibot. So, abin nila, hindi na makasunod ang pulis. So, mostly gani ang munang ginapagita namon sa puro kay mas madabot ang tao. So ginasaway namon nga kung mahimo pa lang Sunod nga. obey na lang sila sa sining ginapatuman nato ni ECQ. Sulod na lang ito. Sulod na lang gid sila. Pero may nagka problema man sa quarantine pass ga insist gid na lang may mga gamay nga problema pero manageable naman, nakitol man nato. Patch up man. Pagkatapos sa sining adlaw. Okay naman din, sir. Okay naman. Hopefully karon gabi wala na, no? Hopefully kabay pa sa sining gabi until tomorrow mangintoyo yun na ang katawayan sa aton nga patigalan ni ECQ. Kabay pa. Sir, nagdumugid man ang crime rate within the range nga nagakonduct, sir, sa community quarantine, sir? Kadakogid sa pagdumo ko ni sa area ko lang, so I don't know sa ibang area. Eh, ang akong ginamonitor lang, nabalaan ko sa diri lang. So, kadakogid sa pagdumo. Kadakogid. Pero kami naligad, sige po kami operate, sir. Natabuhan lang to kay do kinanglanon kay operate. Kinanglanon kay operate to. Pero to ang barangay officials cooperating man sir. Kanamihan ko sa aton mga tatlo ka barangay kapitan kay supporting sila sa amon. Kung ano nga ako na request like sa mga suga para dayon kay kabalo man sila nga pari man sa katawayan sila barangay. Pero ang force multiply ikaw do kay pinakadamo sir. Kadamo-damo gid sa gabulig di sakon. May comrade, may cubs, may mas bisan ano lang do ari diri. Basi kung gusto lang nila nga patawayon ang barangay Mansilingan or ORCC sa Station 7. Pero damo ka volunteer, pero damo kapag donasyon. Pagkaon. Masalamat kami ko sa mga constituent nga nagbulig sa amon, sa mga nag-donate, wala ko ga-expect mo na ilang amoy na ang ilang pagsuportar sa mga frontliners naton, sa aton mga DOH, sa naton, sa mga military naton. So, dako gid ang amon pasalamat. Until po sa April 14 or until further notice. April 14 look forward na ko sa April 14 kasi ko makapuli na ko. Wala na. Doon pa rin ito, sir, no? Look forward sa April 14. Kung si DILG, sige paripan niya, kabay pang hindi maglawig. Ang kaso DILG, hindi na ko tani maglawig. So, amo bilang man ang tanihin mo natin, mag-autorate lang tani ang pumuluyo, matulog sila pala, ingatom lang, para hindi maglawig. Hindi na maglawig. Kapoy na. Pero so far,
Correct, tama ka mo, sir. Properly arranged man yung scheduling. Properly arranged, wala man kami nagluwat sa amon scheduling, kaya naman pwede nga i-skeletal namon, report get duty gin. Record ka na. Record ka na. Even ikaw. Even ako. Okay. Sir, panugyan na lang sa publiko, sir, sa area ni mo, sir. Sa tanan nga nasakupan sa Station 7, Barangay Mansilingan, Barangay Alieseng, Barangay Aligre. So, kung ano ang suporta sa aton barangay, sa kapulisan, kani kita man nga mga pumuloyo, pagkasuportahan ninyo kami pagi sa pag-stay at home. Okay, so, stay safe at home. Stay safe at home. Sige, sir, thank you. Ganang gabi. Ganang gabi, liman kaliwat. Sir, correct na ba yan? Si Police Lieutenant Valentino Valayan. Dari kita sa may sulod ng police station number 7 karon ni kami. Tao na sa balay, ito kapisan, blang tao, blang ito, katulog, ito, kapaway, no? Gani, sorte, ni Sir Anos tanan, nga mga chief of police. Oo. Kaway ka police. Si Police Lieutenant Pastrana, ito Station 9, no? Sa kagalit man na to, permi? Oo, siya ginagapatunga kita si Pastrana man. Sa, so ano to, Sumaga Borders? Oo, Sumaga, no? Oo. Sa akin ito nagalit ang surerek. Gani. At kami sa pong sumay barangay hall naman, sa Barangay Mansilingan. Kung malabot ito ni Agaw, basig report lang. Kay kabalo ka mo gini isa concern diri sa taga Mansilingan, da mo ginagapalabot aton blas ang concerns. Oo. Reklamo may ang sining ila ni bilang quarantine pass ini ang surerek. Dito ginlain na ni Kapitan Pico na? O nga gawa na mong garis Kapitan Pico karon nga gabi. Daw halos mag-uniform na sa tanan nga barangay. Uniform na sa tanan nga barangay, no? Pero yung ang kay Kapitan Pico ito yung kinalay, kaya black and white ito primero mo. Oo, kay Raiso, to bala? Kaya kung si Pico, pa mga Lieutenant Colonel Pico, siya, lulingon na sa libro, dapat na nito ID. No? Oo. Alam mo, Sir Pico? Lulingon lang sa libro, kaya may takop mong. Dapat na ni ID nga style mo lang. Sa kumto na tribute ko Sir Pico mong. Kaya tani ko na siya, tani na sunod tani si Kap tani. Tani ko tani, wala problema. Oo. Matayo mo ko kagasugto ka Sir Pico, kasi nga daw libro eh. Yeah. Sir Pico, si ano kakapoy, sino tayo kay Sir Pico? May siyempong, hindi ka matawa ka. Oo, sus. Kasi pag nabuhin na sa sagot blang sa kainit, sa blang malipat sa lingwahe, bla. Oo, kibot ka rin. Pero hindi sige sa walang biyo nila, Kamalukang Center, Accelerated sa Operations Division, Ged. Ang center, give lang na record tanan. Sa Operations Division, Ged. Ang tawag siguro Tactical Operations Center nila da, mo na? Oo, si Sir Liada, no? Oo, Sir Liada. Oo, si Police Colonel Liada. Si Police Lieutenant Colonel Lester Liada. Oo, siya ang in charge. Oo, siya ang Operation Chief eh. Oo, siya itong gahandos ang record of Sererek. So, siya itong ikuhaan ko na sa record sa mga nagkaladakpan bla. Gani? Nga official, gid. Tikay wala sa di record. Pero ang matagin tingwa na to, nga ano, mga per barangay. Check na sa may area, sa police station number, sa may Angelingan at Sererek. Din ka, na sa barangay holaw? Sa barangay holaw. Magod si Kap, nagtawag ka sa Kap. Sige. Si Kap, basi ko ulat si imo daw, si Kap? Gani ka ulat, pero si Kap, no? Pico. Ang naman po interview sa Saxo Radio Party silang bago nila ng akuan nga ECQ? Oo, magod Pep. Si Dan Diaz, ako sa dito. Oo, gani ako si Kap, diba? Sige. Check si Kap, diba? Okay, do. Ang bala daw pinatamaan. Ano ko no? Daw pinatamaan dito ko no. Sa diin? Sa media, bala sa amo ni. Si normal na iya Jackson Jan kali Oo. Check ko si Jackson Jan, katawag ko si. So ko kay Kap na. Hindi, do prepare just like yo. Prepare asang mga kwan sang ECQ nila. Sang ECQ. Pila ka daan ang kwan daan? Ang household sa kwan pa? Masilingan na mo damo? Kap yung gabi, malive ako Kap Kapag kasi Action Eric Magbanwa, Kap yung gabi Kap. Mayong gabi, si mo Action Eric Magbanwa, mga pumulit sa Barangay Mansilingan, mayong gabi. No, kung sa talang mga katulamatik sa imong programa. Kap, nga gawin ko na yung update Kap so far, at least no, nag-ubra gaya
way or development ang Barangay Mansilingan Cup for this particular concern? Bali, tungod sa natabo nga problema kagila sa aga, no, nga na-miss ano nilang amon nga gilpagwa nga home quarantine pass nga kuno Xerox copy. Actually, hindi to siya Xerox copy, no, genuine to siya nga HQP. So, bali, ang ginimo na lang yan amon subong, pahimo lang ilang kay gusto gud nila color, magpahimo kami sang color, no. Nahingagaw nila mo almost mga 75% nang na-release namon nga HQP. Ini ang implementasyon ni sa dalom nagsugod na kag sa aga may massive implementation na ni. Ini tanan himo namon no, in one day nga nakapa-print mi dahil through computer printers. It's because ang bulig sang mga pumuluyo no nga nagpinalawag di nga willing kami pagbulig, hatag nyo sa amo ang template na ma-print kami. Mga teachers ang nagkalain-lain ng eskulahan, nagbulig, no? Nagkalagpo din, nagdala printer, nagdala computer, nagdala laptop, para lamang makabulig din sa amon sa barangay, nga initanal matigayon nga ang color nga HQP, no? Ang home quarantine pass, mapanghatag na nagitanan sa mga pumuloy sa Mansilingan buwas aga. Good. Ako naman kalikap ang inyo na distribute no 75% again. Ang na-release na namon nga natanan sa mga leaders bali mga 75%. Leaders pa lang. Yung mga pila na kap, pilang inyong population gani kap? Ang population namon di mga more or less 50,000 na kami, no. Household pila. Amon di nga mga households, no. Madalagan siguro mga 17,000 or 18,000. Udako, 17. So meaning, kung 17% malan sa 12,000, sila ko ginang effort sa Barangay Mansilingan, kaya i-release mo nga daan 17,000. Dako, yawa na sila panagtag. Langin mamag-an subong sa amon sa barangay, di ang paghimo sini tungod sang outpouring support sa pumuluyo sa Mansilingan, no. Ang kutob sa may-ara nga mga laptop ug printers na kalagto din sa panawag sa cellphone nga nagkuan sang ilabulig. Ayun man, good. Wasa aga matapos ang gini namon. Oo. So, ako yung kapati ko, 17 niya, awang kagini panagtag, ya? Ang managtag sini, ang ato ng mga purok officials, BHW. Ang mga empleyado sa barangay, ang mga lideres na to, no? BHW. Para mamasib ang pagkatagay sa kwan. Pero as of kagina, pasang hapon, may mga areas, may mga puroks na yan, no, nga natapos na. Kaya ang mga barangay kagawad sinaton ang mga ginis mo nag-frontline nga mapasiguro mapanghatag dili. Okay, may isa na kitaya ka areas nang sa diin sa dalam sa ka barangay kagawad na tapos niya yung panagtag. Pero PSW po na nakap na. Ang BHW aray go pod ang tanods halos barangay employees na mga barangay din nag-ibig. Pero po wala man niya basis ka rate sang TNT. Wala man niya damo kaya may nadakpan nga nagpasaway abi mong so mo na lang ganyan concern niya lang so na lang ganyan. Ang HQP nagilang kay ila ini pass no para sa pagkagto sa pagbakal nila mga pagkaon, kagto sa butika, kagto sa mga supermarkets o maglakat sa bangko sa mga kung sa ilang mga bank transactions. To hope understand sa public na wala labot sa inyo pa sinatag, nangatag, makamudan mga social services ay prepare mga packs para sa ila. Pati after sini, no, kay tanay nga mo, subong himuon ang pagprepara na sa food packs ipangatag namon, tutungod sining nagka-problema sa amon nga home quarantine pass na ang ginpa-imprinta namon black and white. Kaya mula, no, nga amon ginuna, buwas or sa Wednesday, food packs naman ang amon ipang-release. I-clarify ko lang, Kap, amon yung home quarantine pass, amon ang guaranteed approved, kag iba to non kapulik, diba? Amon ginisiya. Bali, kung isipon mo gid, no, ang amon to nga home quarantine pass, mabatol man to. O galing lang isa to nga nagka-problema, kay ginasalaan nilang Xerox, kay tungod nga wala ko no dry seal. Tinga mo dry seal dulot no tungod sang hala ka dasok ng dry seal sa mga ang nadirect sila namon sa black and white nga printouts namon mga more than 6,000 ka home quarantine pass din nagkala dulot ng amon nga dry seal. So amo ila nga nagdesider kami nga i-countersign na lang ang tanit ng black and white. Ang laing galing kaya namon nagamit nga ballpen, itom pagid. Ang guwayan ng puro naging itom. Kaya mo naglila, kag ang halos kalabanan, black and colored, at gusto nila colored, kaya mo nagpagawa kami sa colored na. No? Papasurasa lang for 50,000 na mga pumulo sa Mansilingan.
on the distribution sa home quarantine pass kag additional services ang barangay Kap. Bali, ang amon no tungod sang kadakuon, kagadamuon sang amon din nga populasyon. Correct. Kag tungod sa kadamuon man sang tigado sa Mansilingan, ang amon food packs ginatay balok na yung daan bisan sino nga munisipyo o syudad siguro o barangay hindi tanan matagal. Kaya mo ila nga may threshold nga ginhimo ang below poverty line kag may ara annual family monthly family income nga below 10,000 pesos. Despite sina tungkol sa kadamo sang mga pumuluyo di nga below 10,000 pesos kaning ila income, hindi ganin lalabutan gapon sa amon food packs nga maguro mga sobra ini 5,000 ka food packs ang amon ipangatag. Okay, una mga 4,000 plus lang may nag-aalabot na mga donations nga mo nila nga madalagan mga more than 5,000 food packs siguro ma-release namon para sa mga below 10,000 pesos na mga family income sa amon mga pumulo sa barangay Mansilingan. So muna nag-aapila ako sa mga hindi malabutan no ng mga pumuluyo, mga palimalay sa barangay Mansilingan, hindi tanan mahatagan. That is why nga kung may ara nga makasaran pa man niya magbakal sa kinilubugas, ihatag ta na lang sa nagakinahanglan din. No? Hindi na ta magpaiway na lang kita, hindi na ta magreklamo, hindi na ta mag-quantity, sigurado gid after naman nga ma-release, hindi namon ang mga food packs ni mulay malig ako na mabatian namon. No? Like subong nag-release na si May Rubing sa mga food packs ya, para sa pumuluyo, ang sa gihapon may mulay manggihapon. Kaya mo na nga daw kapon no? At this time of hindi mo ma-place ng tanan, Bimo. No, imbis natin nga magbulig, imbis nga magsakripisyo para makabulig sa pareho nga tao. Okay. Ang pagmulay lang hindi na yun na gobyerno. Dapat mo no? Damo kita gusto mong nagulpihan din pa no? Kaya mo na nga hindi pa ni ang 14 days quarantine period nga ginpatigayon subong sang syudad no? Nga gin pasaka, gin enhance ang home quarantine. Tungod siya na kay pumuluyo mismo damo pasaway no. Sa general home quarantine ang pumuluyo ay gasapak sige lang ilagaw sa dalan gin enhance ini nga sa diin ang pumuluyo ara na gin kwan kabay pa no nga ma-contain ini ang COVID 19 no. Para masulbar ining problema na sa hindi lang sa Bacolod no kundi sa bilugman nga Pilipinas kay naging pandemic ni no kasi ibang nga nasyon like sa Amerika nga isbong lain na gito no mas lala ato sa aton di gani iya pila ka poderoso pila ka mangranong nasyon no di kita diri sa Bacolod no magpamati kita sa ginahambal sa aton gobyerno na kung mag-stay at home kita kay hindi ta nahibaluan kung ang virus di inasubong no nagalapta daw 5 na kuno kabilog ang kwan no according sa news 5 lang aton positive cases diri ang mga contamination sini way kita kabalo ang kundi ini nagalapta no te kabay pa no hindi na diri sa barangay Mansilingan. Captain Q man gab madamong salamat no sa paghatag panahon sa akon nga maka hambal kita, makistorya kita sa pumuluyo pati sa inyong programa. Salamat gid mayong gabi sa inyong tanan. Thank you. Mayong gabi. Thank you, Ged. Thank you. Kap mauna ko na Kap. And thank you, Ged. Mayong gabi. And sorry na kamo to si Barangay Kapitan na Boy Pico sa Barangay Mansilingan. At least ang kaso na kagaganan, kikaradirek yan isa ka mga hot issue or topic may concern sa buong. Sa totoo lang yan, wag ginas labuas panagtag sang home quarantine. Di makuha 7,000. Pilas 7,000 actually ka home quarantine pass. Bali 7,000 ka household. 7,000 ka household ng ilagaan. Per household na isa ka home quarantine pass mo. Gani itilakton mo ang distansya sa balay. Yawan ka ibisa ko rin akong ruta to sa NHA1 mo doon yawan ko palibot. Yawan kinin amo ka na bagol kay Kaptina. Way kumagyan ang kampanya pro sa quarantine kag sa COVID di bawon ko ari maglimo ka kapoy-kapoy man ba. Pero kiti way kanimo. Titakto to kay Kap no subong way na tani mulay anay no kung may mga kulang pwede lang ma-correct actually. Gani kiti mo gid ma-place diyan na may mamulay gid si mo. Gani ti sa bagay ka ano na constructively lang man no. Oo muna natin sige kay ara kini may matabo kag maabot kini actually. Gani. Yan naman ang pinakaroon natin nga sitwasyon, area katagyapon sa Barangay Mansilingan sa Bacolod, padala natin nga pagramdiyong mga kaksyon. Bati, agro mo sa Marita,
nga natipon sa pato karon kinla mga gabi pero mga aksyon tandaan nga isa sa mga rason sa pagtugas sa balatian sa aton lawas sa mga paguyang ko na pagnubo sa aton ni main function na mahigko ako ang tagang indiregular na pagpagwa sa hiko sa aton lawas sa may dako nga papel sa pagbabasa ang aton ni main function ang dapat timon simple kinamang maka-aksyon babas kung kag pasanyugon ang inyong main function pagi naman sa adado paggamit sa Super Fiber the fast-acting colon cleansing para aprobado sa FDA Philippines. Ganyan pa rin pagkakson, magbakalasang Super Fiber, available mismo ini, sila naman nga klinika, dala sa Life Extension Clinic sa JS7 Building, tupad lamang sa DHM, namtang tunga-tunga sa Dalan Burgos, Galo, Lacson, Surad, sang Bacolod. Rekta sa patrol, ang taglibot sa Bacolod, Action John Diaz, unasunod na sa Action sa Bacolod, Action Radio. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Salamat gid Action John Diaz sa observation report na ang interview sa kay Barangay Kapitan Boy Pico, ang kapitan sa Barangay Mansilingan. Tiara na ang ila sini bagong home quarantine pass ginibuwas sa aga ang tanan nga may empleyado Tanod BH sa Barangay Masilingan agod nga magpanagtag sa 7,000 ka mga household quarantine pass para sa ila, home quarantine pass para sa ila. Naman na usto nga ba ni Kapitan Boy Pico kung sa hindi mo mabitar may mamulay kita. Kaya pagpanghangkat kaya po na sa literato sa Barangay Mansilingan. Inano nila kamulay kung natanaw yung isang tao nga mayo ang dalagan kag mayo ya ang improvement sa barangay mo. Why na bali wala na mga mulay na. No? Kung kita ka serbisyo sa barangay, ang tanan hindi mo mapris mo. No? Ang tanan hindi mo gid mapulis. Ito sa ang syudad rin ba naghatag to kay Juan de la Cruz ang siya piyakiway ito matagaan siyempre bumirang balik na iya sa barangay official naton katulad pa namon na observation report ni Action John Diaz kinadulong sa isang sa Santo Placer Valawel sakit sa tiyan, sakit sa kalawasan, sakit ang puson Santo Placer Valawel na mga katol-katol, skin allergies, skin diseases mag-Santon Placer Valawel na sa mabutika, mabakal Santon Plus Herbal Oil. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. I-check na naman report na gikan sa ato sining ang correspondent na nato report live gikan sa may Central Negros o Northern Negros. Ang ato sining report live gikan sa masyudad ng Cadiz with Action Roger Gotiv. Posible may mga update pa siya dito sa sitwasyon sa enhanced community quarantine sa area ng Cadiz. Update sa COVID-19. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Aksyon Radio. Action Night Patrol Field Reports. Action Roger Gotiv sa report. Jermaine Gabipis kami. Yes, Action Right, may gabi sa mga aksyon, mga balita, gikan diri sa kani sa gapon, pagtutok naton sining nga unang adlaw sang enhanced community quarantine sa siyudad sang Cadiz, Action Erica. Asa rin sunod pa sa kay Police Lieutenant Colonel Robert Mansfito, medyo matulutang Wayman ang pagpatigayon sinikay na kay ang tanan na butangan naman sang plastado. Actually, diri sa siyudad sa Cadiz may 5 tanan Action Eric, no? 5 tanan ka mga borders ang ginpang bantayan sang kapulisan. Isa diri sa may entrance Action Eric sa Barangay Kaduaan, sa Kaduaan proper, tapos diri man sa may entrance Marabielin man sa siyudad sa Ginaya, kung alindra sa south, pasulod sa siyudad sa Cadiz, sakali naman sa norte, diri nagbutan sa may access road sa may Asindamaya,
may araman dira nga mga kapulisan nga gabantay 24/7 hasta nga matapos ini ang enhanced community quarantine nga nakabase sa executive order sa gobernador sa probinsya. Mayara pagid ginbutang diri sa may bahinman sang BGNP kay man may mga barangay nga sakop sa Sirad Sansagay nga diri sa especially sa barangay Mugan Baybay kag subugman sa may barangay Tigliwigan nga dira ga agi pasulod man sa siyudad sa Calis para matsikyer ang tanan. Mayara pagid ginbutang man sa may Sidar ayon nga college tapit mismo sa police station. Tungod nga dira man action erect posible nga makaagi man ang iban nga mga nagabiyahe nga naghalin man action erect kaya sa pwede gid ngalin sa norte kag dira mag-agi sa crossing Cadiz pasulod sa siyudad man sa Cadiz. So paniguro gini kag may ara pagid isa diri sa may Philippine Normal University nga isa ka bangga sa may Boy Albert Pasira mismo hungod ni Police Lieutenant Colonel Robert Mansuito kag dito sila gaagi sa may bahin sang Dalan Kamahog agod nga may isa na lang nga pagbantay. So far ate diri sa siyudad sa Cadiz kay manti sa iban may ara nga naga-deklara action erect nga ang ila siniya nga quarantine pass ang makagamit kin mga ara nakapangalan pero diri sa siyudad sa Cadiz transferable ini ang quarantine pass pero gilimitan lamang ini maximum of 3 times lang sa isa ka semana nga magamit ang quarantine pass kaya magamit naman pagkasunod semana another 3 times naman. So ginaibo sa kapulisan pagsulod sa mga pabalaklon sa merkado ang ilang mga quarantine pass ginaguntingan ini sa isa ka gunting sa may kanto kag kung mag 3 kantos na kanina nga gunting but sila din na isa mabaton kag hindi na pasudlon sa pangumpra. That's why ganamo gani sila gati tatlo lang sila ka adlaw nga makapangumpra siling ko kung gusto gid gani kag kung may kwarta ka pwede ka magkapangumpra tingo bisa ka semana para hindi ka na magbalik sa merkado kay man tay pinaka-purpose nga nag-quarantine kita kung mag-jutay ang tao sa gwa agod nga hindi makakabit si COVID. Amo na ang pinaka-purpose action erect kag subong ang mga kag sa kabarangay especially sa gwa nga porsyon kasi ang city proper lina sa barangay zone 1 pakadto sa barangay zone 6 ang tanan nga mga other barangay sa 22 barangay sa siyudad sa Cadiz ara na sa gwa so may mga service iya nga libre sakay ang mga pangumpra may schedule ini ang first set o first trip alas 5 immediate sang aga kag halin dito sa may crossing F5 pakadto sa Yeon sa Bagong Dalan sa Yeon kag Lagasan sa Cadiz Heights dira na may mga standby nga mga sasakyan kag pagkatapos sila alas 5:30 dululungan ina nga magpakadto sa merkado and then pagka alas 8:30 naman sa aga mapauli ina mabalik na ang ina nga first trip pagkatapos sina alas 9 naman sa aga ara naman kagiban kay inulat man dito sa Bangga sa National Highway ang mga pangumpra ila naman ang akwaon pagkatapos sila alas 12 naman sa udto mabalik naman ina action erect sa tagsa ka mga lugar kag pagkaalauna immediate naman sa hapon sakay naman ang mga nagapangumpra kay pagkatapos alas 4:30 ang pagbalik naman. Right? Okay. Dali lang kay daw abi ko gani ko kay gakon nga monitor na no. So kapigaw sa naton subong kay na ba yun na to signal pero subong daw ka ini action direct mo na ano ang action direct ang schedule nga sa diin tatlo gid ni ka balik action direct no ang mga nagapangumpra sa alin sa kaduhaan man pagkadtugid sa may Proc Martisan sa Crossing Martisan Barangay Burgos ara man naka-standby sa may Crossing Valderrama kag subong man mayara man nga naka-standby sa bahin naman sa Villa Luisa kag Crossing Paho inaya sa south na portion sa north na portion alin man sa may Crossing Ipay kag ini siya sige ni siya hasta
nga ara kita sa duration sa sining enhanced community quarantine. What silingon na may ara agad action Eric ka mga masakyan ang mga pumuluyo away labot sa mga nasulod sa barangay ka pariabi sang David Gustilo, barangay Magsaysay, barangay Andres Bonifacio, kaya hindi sila mga sunodlo na gini ka mga nabukid ng mga barangay. Ang counter man sa sina mga barangay amo ang nagakuha sa ila sini nga mga tao nga nagapangumpra pero hindi inisya sila sa iba't paano ang social distancing kon counter ang ginasakyan o hindi man ni mapuno kay man tatlo man siya kabalik kag kabalo man ang driver nga mula lang iya nga carry dapat may social distancing sa gyapon kag isa pa ang nagapangumpra hindi manggid tanan dan sa gina encourage gani ang mga pumuluyo nga kung may mga kulang-kulang sila, mga pitsi-pitsi, mga ginagmay na lang, pwede na lang nila na matugon sa ila sini nga mga kaingod nga magapangumpra sinangadlaw, agod nga hindi na magamit kinayo ng ila sini nga quarantine pass. Diri sa siyudad sa Cadiz, mayara nga apat tanan ka mga quarantine pass o kon ini ang essential quarantine pass nga sa diin ang mga nagatrabaho di sa mga open nga mga establishmento, mayara na sila essential quarantine pass nga ginkuha mismo sila mga boss dito sa City Hall, tabang ang frontliner quarantine pass pagid nga ginapaghatag man ina sang CDR sang Interagency Task Force mayara man nga tawag sini ining government service nga quarantine pass na niya nagatrabaho naman sa mga gobyerno nga sa rin skeletal force ang skeletal system ang ginapatigayon sa ang local government yan to mga importante lamang nga mga departamento nga kinanglanon nga mayara sila iya tawo nga ibutang pero hindi tanan sa gyapon ang nagatrabaho actionary ka. So parte daw mayo ang resulta kay sila pa sa kay Police Lieutenant Colonel Robert Masvito, wala sila sang na-intercept nga mga problema pero ang kualagid kay Mati kada gabi sa gyapon ang dakpanay sa curfew ati ara gyapon kay sang kagabi may mga 21 naman ka mga persona gipanakop sa curfew kag subong gani mag-ulang kita nagalin man dito sa bahin sang police station may duha na dito nga ara naman nga gisulod sa pathway sa presuhan kaya wag man nga sulod sila sa karsel pero ara sila sa pathway kaya may trangka man Japon ada duha naman kaya Barangay Burgos nag-endorse man sang isa kag may isa man nga nakpan na nagalin sa Barangay Daga isa ka 29 anyos so gini inom pa ang iban nga daw sa wala lang sa ila iya ining nga katabo kag ginatutukan sang gobyerno aksyonere ka dari sa may siyudad sa Cadiz. Napanagtag naman ang mga food pack sa iban kag ang dason nga transne sa palabuto naman nga Miyerkules ang pangagtag o itakabalo sinigaw o itakibakwa ko balakap ilagid magpanagtag pero diri ka na isa ako no mahigin ara maginagin dulong sa pagabot ko ano ni sige pirmahan man sa akon nga umagan kay gidulungan kami siguro 5 kilo nga bugas ini may ara nga 3 ka dilata isa ka 2 ka sardinas isa ka corned beef kag may isa ka hamon nga gin butang man aksyonere kamo nang unod ya kag kanamo sa nagapos sa Facebook nga NFA damo bala nagamulay pero akon gid simutan kanami man nga bugas pero way pa matigangan kay silingko testingan lang tigang pero di lang pag umuso ga basi kung isa mayari di aksyonere ga palapit man di nga kung isa daw ga reklamo bala sa gobyerno bala ti ko plano ko nga i-share man aton no kay kung baga sa mabulig na mga tagalit niya, ginatag ba sa aton, kon sino naga pamati nga gusto sini, ati nami man, pero kung hindi ka mo, nami man isamon, kaya kinaglanon man namon. So, actually, like update lang sa COVID-19 kay daw ang Cadiz, so may pinakanamo ko nga kaso, pero actually, may siling ka pinakanamo nga kaso, ay pamangkin sa COVID positive? Sa COVID-19 sa Cadiz, kay COVID-free pa man kami diri. Why siya positive sa COVID? Kundi mga under monitoring lang
Amo ganit mga POI mga actionary kaya nga rin galing kasi may napatay kami to sa mayara kami POI napatay sa tong tinarik ng Sabado nagway pa man actionary sang 63 anyos yung babae pero istorya sa to ya nga nagpuli diya sinigabata sa Manila pagkatapos nagbatyag na ni siya yung daan tungod ng yamata na galing sa Manila kaya may mga simptomas siya so kategory siya as PUI so napatay sa Sabado sa Teresita Landoni Hospital and then ini siya suneric ang ginapabot pang result bala pero di ko mag-amo siya ng history pag away pa ding bata ya masakit na sa kadaan o galing kasi kinalalagay maniguro man ang gobyerno ang syudad so actually pagkatabo to na expire siya ang natabo siya ng sinerek nga gin kuan man siya na yun gin cremate man siya na yun no? Ini 63 anyos sinaya para na lang ginaya nga siguro man ang delikado sini dari swagin pa siguro now sa PUM na mo dari may 1,690 kinagdadugang pagid pero kadako naman ang sinerek sa nakatapos man kaya 633 so mo sila may mga 1,000 I think the 1,027 na lang ang nabilin man nga PUM na mo kasi mga 633 na katapos ang 14-day nga quarantine kaga kung man sila ining stable man wala man sila magibatag actionary sa ila siniya nga pagka home quarantine now may anom na lang kami diri ka PUI actually kung nagtawon naman may ara na gani nga fully recovered naman kasi wala pa madyapon ang test no ang 29 anyos nga patient number 11 ginapanahin nga ginamonitor ni may Travels Manila PUI ang patient number 12 45 anyos may travel wala sa Bacolod kinaka-encounter sang foreign national nagabatyag sa Kubo Kagilanat ang patient number 13 kaga patient number 14 83 years old kag 71 years old mga tigulang na ganini pero ang data is fully recovered na sila ang patient number 16 naman 22 years old ini nga babae kaya mo na napanahin pa ginabulong man ang patient number 17 35 years old babae gibalo kag ang number 18, amo ni siya ang 83 anyos man. Nga sa dinaksineri ko ng tawon, 5 na lang ang amo ni PUI nga padayon pa nga gina-monitor. So, amo lang update sa sining COVID-19 nga pasalamat kita nga sa gihapon ang syudad sa Cadiz sa mga na sila ni Mayor sa Maling Escalante nga as much as possible tinguan nga hindi gidya maka-umpisa ang COVID-19. Amo na nga bisan tuod nga tigin-declare man ding iban nga mga barangay nga ginatawag kasi may mga PUI ina-declare nga tawag sinigani hot zone o hot zone. Ang hindi hotspot kundi hot zone. Hindi man siya danger zone kundi nga ginatawag sila hot zone tig ginatutukan lang gid ang ini mga person under investigation o kung patient na kasi ara na sa hospital mo. So, patient under investigation action, Erika. And so far, para yun lagi ng disinfection sa palibot subong, kag bago lang nagdamay di, kag subong man ang pagbantay sa kapulisan sa sining curfew sa syudad sa Cadiz. Hopefully, ngati magpanahin lang ang kooperasyon sa mga pumuluyo, no? Waigid gina-allow na ang back ride sa motor kung may mga araw na mag-asawa gaayo ko, no? Ang imuon nyo na da, banan nyo na lang kung di ka buya drive motor, banan nyo na lang ang inyo niya palakton kapag pagkatapos, listahan na lang sa mga balaklon para nga mas mahapos action, Erika. Hindi malapit. Ang syudad sa Cadiz, Kabagan? Sili ko parang hindi malipatan listahon ang balaklon. Listahon kita balaklon. Kay amo ina ang masyado kay importante. So masilingin natin kung isa ko no may mga balikan pa ko hindi na magkabalik. Kung mintra sara pa sila sa
merkado, may cellphone man, i-text ko ni tawag nga bakal kapagali sa kamuniho. Kag kung malimtan, gid man gani siling ko, pwede lang na iya Daso naman. na itugon sa Malakat. Ay, si Kwan Malakat to, masasikan trip to siya. Pamakal na lang na yun. Di ko ni kapos man lang sina. Gani. Kung ako gani yan, para nga paimuno ka sa balay mo, bala na lang tupad mo nga naton. Tugol ko na kaya mo malang niho. Ang balaklon. Simple katama para nga hindi kita ginutok kag hindi magdamo tao sa gwa. Kaya na sa obserbasyon naton, although nga damo aksenerek nga mga negosyante mas merkado bisan patuod nga gina-allowed man nga mag-open ang nagabaligya sa mga pagkaon, mga lamas, mga karne, manok, muna, pero may ara gid aksenerek nga nagsira. Kasi no sila niya may bakla naman na sila kag isa pa kung damo nagabaligya sila nga inang pila naman lang Japon may naihatag na lang sa ila anay may mga nagsiragid diyan nga siling ila mapahimunong na lang sila anay sa ila sininga tagsa ka mga balay. So ako na aksinari ka tumadalo nga report balita gikan dire sa siyudad sang Cadiz. Para sa Action Patrol, una sa balita, una sa aksyon. Ini si Aksyon Roger Gutim ng report sa Bacolod Action Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Aksyon! Night Patrol! Salamat ginaksyon na Roger Gote Badhoy Abet Live Report gikan sa Northern Negros kati sa PNP Connection. Ang report ni aksyon na Roger Gote biladarong sa iyo sa kalawasang DTX 500 capsule o gali ang pagtumar sa DTX 500 capsule kay mayara ina tatlo ka mga anti-diabetic properties. Charity nga nagapanubo sa imusiling nga glucose, Vicin nga nagakontrol sa imusiling nga blood sugar, kag polypeptide nga may kaangay nga epekto sang insulin. Para madula ang imo sa balatian nga diabetes, tumarka adlaw-adlaw DTX 500 capsule. Alis sa report ni Action Roger Gutib, sa sa report ni Action Stephen Presquito, at sa correspondent gikan sa may syudad sa San Carlos. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon, Aksyon, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Yari si Action Stephen Presquito, line number 1 sa report. Stephen, may gabi, please come in. Yes, Action Eric, sa update natin karon sa COVID-19 diri sa siyudad sa San Carlos sa pag-umpisa sang enhanced community quarantine o ECQ karon nga adlaw hindi fully implemented no kay tungod sang wala pa kumpleto sa pagpanghatag no sang aton nga barangay level sigang aton man nga ining sa barangay level no kag ang aton nga ining mga enhanced home quarantine nga mga pass no kag ang aton nga working pass kag ining mga iban pagid no ang klase sang ini kay medyo may ara ini Action Eric nga mga lain-lain nga mga kategory may working pass A, B, C kag ining delivery. So mo ini siya ang wala halos makompleto sa since kahapon lamang ginumpisahan pang distribute labi na sa City Hall diri sa siyudad sa San Carlos. So kahapon nagatag sa mensahe si Mayor Negostilo sa aton nga wala anay no gin implementar gyud sang hugot karon nga adlaw ang ining aton nga enhanced community quarantine. So kagina mga alauna sang udto mo ato ang pag-implementar sang aton nga ining aton nga mga barangay tanod kag ginahatagan sang authorities ng aton nga police labi na ni Police Major Mark Angelo P. Hongko ang aton YC diri sa siyudad sa San Carlos nga istriktohon na sugod ang pagbiyahe sa mga wala na biyahe ang mga tricycle kag pedicab drivers sa public utilities naton diri sa siyudad kag wala na siyang may
angkas pa no sa mga motorsiklo ginapagbawal. So dira pa lamang nagumpisa ang amo nga pag-implement. By tomorrow posible na ini nga manginahugot na ang pag-implementar sang enhanced community quarantine nga wala na pwede nga may magwa sa ilang mga panimalay unless nga isa gid lamang sa isa ka pamilya ang pwede magkagwa para magpamakal sa ilang mga kinahanglanon ilabi na sa mga pagkaon o commodities na kinahanglanon nila. So inakaron kagina gisugdan kag isa sa pila ka barangay nga aton nagkantuan nga ready naman ang mga food packs. In fact actionary kag ang aton nga mga pagpanagtag sa sining home quarantine pass. So ang mga barangay health workers kag mga iban nga staff ng barangay nag-amat-amat na kagina sang aga ang iban nga barangay no sa paghatag ng mga home quarantine pass. Pero may arag iban nga barangay nga wala anay nila gin-distribute tungod nagkakulang kay hindi kompleto pa ang numbers ng mga home quarantine pass kay ginpanghatag sa ila sa atong city government. So may actionary nga na delay. So kay actually sang Sunday gid lamang o kahapon nga adlaw sang aga nagsugod no ang pagpang-issue sa atong city hall sa mga working pass kag ini mga delivery pass. So gani ang barangay level karon pa lamang nga adlaw nagsugod amat-amat sa pag-distribute sa sining mga home quarantine na pass. And iban pagid naton nga mga naghatag man sa mensahe by the way si Mayor Rene Castillo kag ina action na Eric nga magdinabangailangan tanan isundon ang ginatawag nga ining aton nga COVID-19 na enhanced community quarantine o bilang mando sa aton gobyerno nga magsunod lamang ang tanan para sa kayuhan kag nagapangayo siya sang pasayloan sa mga kakulangan no nga wala kitayon na tapos ang pag-distribute sa mga ining mga home quarantine kag ang mga food packs nga ipaghahatag man sa aton nga mga barangay captain sa ila mga designated barangays. So sa karon makitaan man naton ang sining nga oras ng kagabihan actionary ang mga barangay tanods naton na mong gintahasan nga maglibot sa bilog nga syudad sa kada barangay nga ari no sila kung may ara nga nagigwa inapamangkot kag ina-question kung may ara na ba sila nga work permit o work pass para nga masiguro nga wala na si may maglagaw-lagaw sa kadalanan diri sa siyudad sa San Carlos actionary. Ang aton mga kapulisan on alert, sige man sila kapatrolya ang aton mga katapo man sang Philippine Army. So mo ini sila karon ang mga may authority nga once nga hindi magpati kag may ara magpasaway sa gihapon ilagi din ipagatakpon. So mo ni nagkaron ka stricto ini pag-implementar kag hinay-hinay na nga gina-adapt sa mga taga San Carlos ining pag-implementar sang aton nga enhanced community quarantine diri mismo sa siyudad sa San Carlos kag by tomorrow actionary ang mga exit points no from San Carlos maato ka sa iban nga lugar posible kay hindi na ni sila makagwa pa no. So ang iban hindi naman kasulod. So may ni siya ang matabo natin so update na kita actionary ka buwas sa gabi sa aton na night patrol buwas kon ano pagit ang mga dugang nga mga informasyon diri sa aton update sa COVID-19 diri sa siyudad sa San Carlos. Una sa balita, una sa aksyon. Ini si Aksyon Stephen Fresquito sa Bacolod, Aksyon Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Salamat kinaksyon na Stephen Fresquito sa imo sa report live gikan dira sa syudad sang San Carlos. Ang balita ng aksyon na Stephen Fresquito ginadulong sa iyo sa karawan sa Santon Plaza Balso may antioxidant na may anti-wrinkles pa. Santon Plaza Balso pagkabulig ni marikaw ang imo sini pagkorinot sang panit tugas ang stress. Para sa urban kag presko nga kutis, Santon Plaza Balso, healthy beauty, affordable price, mabakal sa mga butika. Alin sa report ni Aksyon na Stephen Fresquito, Percival Binamor, by Balosman nga report. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon, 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 Radyo, Aksyon, Radyo. Aksyon Night Patrol Field Report. Yari si Aksyon, Percival Binamor sa report. First, may gabi, please come in. Mayong gabi, Aksyonerik, nagsubong man sa aton nga mga suki nga tagpalamati sa Aksyon Night Patrol. Sa gihapon, nagabantay kita sa checkpoint diri sa Dalanon sa siyudad sang La Carlota, kabahin diri sa cruising sang Central. Upod naton ang kapulisan sang siyudad sang La Carlota
traffic enforcer sa nga Lacarluta kag subong man sa nga security unit sa Lacarluta. Isa-isa ginasikyar ang tagsa ka mga motor nga nagalatid diri sa checkpoint kag ginapangitaan sa nga enhancement community pass agud to nga ini sila masiguro nga kung diin sila naghalalin kag ang iban diri nakita naton nga nagaubra. So ginapangitaan man sang ila nga certification halin sa ila ginaubrahan kag ini ginapamatud-an nga ini sila nagaubra sa isa ka kumpanya. May ara gid man nga mga commuters nga wala sang dala, so ginapangitaan gid sang ideya sang aton nga mga kapulisan kag sang among pasi agud to nga hindi sulod diri sa syudad sang Lacarluta agud maibitaran naton ang ginatawag nga pagsulod sang ginatawag nga COVID-19 nga pandemic action, Eric. So natigayon na nato na interview si Police Lieutenant Edgar Saldo, Deputy Chief sang siyudad sang Lacarluta. Ari karon ang interview sang Action Radio Bacolod. Aton pag-implementar sang ECQ no sa sugod ng ginawa observation naton may ara man gid nga iban nga do medyo kulang pang ilang dokumento siguro kulang sila sa wala sila ka baton sa aton nga mga panawagan sa ilang sa mga requirements before sila makaagi sa aton nga nga mga checkpoint. So parang do okay man, may cooperative man ang mga tao naton diri sa Lacarluta. Although may mga pasaway nga gamay, pero kulang na sa remind, no? Ginalibot na nato, kag-remind sila na hindi sila pwede magwa-gawa sa pareho sa una, nga bisan ng oras pwede sa gagawa. Dapat may mga purpose gid sila. Especially kung kinahanglanon, mga need sila sa ila balay, mula na nga pwede sila makagawa sa ila panimalay. So ang message mo na lang sir sa mga pumuluyo sa Lacarluta nga regarding sa wala pagin natin malusin. Ako nang mambal sa panawagan sa mga pumuluyo no nga ang kooperar lang kita para ining aton nga tinutuyo no nga sugpuon ang virus mangin madinalago no 14 dias lang ini dali lang ang importante ang kooperasyon lang ninyo no amo lang ang amon ginapanawagan kooperasyon lang sang isa kag isa. Salamat din sir kag mayong gabi. Mayong gabi man kag salamat. So mo ito ang tingog ni Police Lieutenant Edgar Saldi, Deputy Chief sang Lacarluta. Kag-ariman ang presensya sang aton nga mayor sa siyudad sang Lacarluta, Honorable Mayor Dr. Rick Salandoon, nagaupod gid sa pagbantay sang amo nga checkpoint sa 3 ka area diri sa siyudad sang Lacarluta. Report live gikan diri sa siyudad sang Lacarluta para sa Action Night Patrol. Una sa balita, una sa Action Percival Villamor, nag-report sa Bacolod, Action Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Action Radio. Action Night Patrol! Salamat kinaksyon Step ako na Percival Villamor. Live report na sa masyudad sa Lacarluta. Sa luhan naman ang report ni Aksyon Nonoy de la Cruz. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Action Night Patrol Field Reports! Aksyon Nonoy de la Cruz, line number 2 sa report namin. Gabi, please come in. Action Eric, mayong gabi guys taplamati sa Action Radio Bacolod. Sitwasyon sa buong Sasipalay unang adlaw no. Nga kung sa diin implementar ining enhanced community quarantine sa kabugusan nga probinsya sa Negros Occidental. Kay nati dan na maguhang kita kay man ti pinsunod kun anong order. Way na sang gabiyahe nga mga tricycad wala no. Only nga makita mo ang single nga motor nga ginasakyan sa matrabaho sa mga grocery,
matrabaho sa gobyerno nga opisina, amo lang nakita naton sa dala, no. Kaya ang mga terminal sa CRST gipicturean ni naton wala sarado o kun wala tawo, wala man CRS nga nga unit sa CRS nga naga-standby. Pati man ang duha ka mga terminal sang van nga nagabiyahe halin sa Palay pa Bacolod, wala man sila biyahe totally untat gid, no. So wala linong-linong kayong syudad na way sa payan nga market day kay ina Lunes, pero wala tawo, no, wala damo nga tawo. Kag ining adlaw man na action, Eric, nagpapanaog sang bag-ong executive order si Mayor Maria Gina Montilla Lizares. Ika-11 na nga executive order, no, Executive Order 2020-011. Bangon sa sining ginayo sa karon, kag nakita gid nga daw problema para sa mga nagatrabaho bala action, Eric, sa gobyerno man o kung sa pribado nga lubrahan kaangay sa mga karinderya, restaurant o kung nagabrigya sa pagkaon kay tigin allowed din niya nga bukas. Siyempre di man masarangan sang tagiyang nga silang ang magtrabaho di mayara sa mga timbang nga gina-allowed man sa pagtrabaho, no. Basta kuha ka lang sang certification sa barangay nga nag-obra ka, panugutan ka nga makagwa sa imo balay para nga magtrabaho. Kay manti kon sundon gid sa kada isa ka puloy-an, no, isa lang ka miyembro sa pamilya ang ginahatagan sang quarantine pass. Quarantine pass nga mo gamiton kung ikaw magbakal sang inyo kinahanglanon sa inyo balay kaangay sa pagkaon, bulong o ano pagid ka kinahanglanon sa sulod sang panimalay, no. So isa lang katawo ang tagaan sang authorization o kung tagaan sang quarantine pass para makagwa, magamit mo ini 3 ka oras lang kinahanglan puli ka sa inyo balay. Di karon nakita nga problema paano ina karon ang nag-obra nga ma-duty siya karon, no, tagaan si certification nga nagapamatuod nga nag-obra siya tigipasugtan. Ang problema naman karon kung wala siya sakyan, pag may ara man siya motor, hindi man siya kabalo mag-drive. Diri ginabawal ang kasanay, no? Para gina-observe nato na ginatawag nga physical distancing. But sa sining hilang, no, kagimutang sa executive order nga ginapahunugutan ang angkas. Bango sa sinang rason kadamo sa mga rason bala, may ara sila motor pero hindi niya pwede magamit nga matagaan sa quarantine pass tungod hindi siya kabalo mag-drive. So kinahanglan niya nga mangita driver para nga magamit ang motor. Kaya wala man sa sakyan ng iban. Kaya wala man sa gabiyahe nga tricycle o tricycad. So gipahanugutan ni Action, Eric, sa aton sang mayor sa siyudad sang Sipalay pinagi sa executive order pwede makaangkas pero kinahanglan gamit gid sila sa mga pagproteksyon sa ila sining lawas. Kaangay sang mask, no. Hindi sila pwede makasakay kung wala sila sang mask. Kag sitahon di sila in kaso na ining butang dire sa kasugtanan o kung sa order hindi nila matuman. So nasolbar na lang ang problema ang parte sa motor nga pwede makaangkas, no. Kag ang police dire Action, Eric, wala untat sa paglibot. So para nga i-implementar gid kun anong nasaad dire sa executive order nga kinahanglan sundon gid. Kag so far naging madinalag-on, no, sa aton paglantaw dire ang tawo gapati, no, tungod sa pagpaintindi man nga ining ginahimo sa karon sa gobyerno para gid ini sa kayuhan sa tanan. Gina-practice hindi lang sa Sipalay, hindi lang sa Bacolod, hindi lang sa bilog nga probinsya sa Negros Occidental, hindi lang sa bilog nga Pilipinas, kundi daw amo man yung gina-practice sa karon, ginahimo sa karon sa iban pa nga mga pungsod sa bilog nga kalibutan, no. So ginapasalamatan naton ang aton mga utod man Action, Eric, na nangin gisunod nila anong ginadihon karon nga tikang sang gobyerno kay para man ini sa kayuhan sang tanan. Samtang naga-report kita subong di daw tungang gab-in dire sa amon hamtangan way sa payang nga temprano pa man ini. Bangod man nga wala ka na sa makita ni isa ka tawo nga nagagwa o nga nagalabay dire sa may merkado, wala na, no. Ara na sa ilatag sa ka mga puloy-an, makita na lang naton ang mga guard on duty sa mga commercial establishment nga trabaho nila. Ara sila kag nagabantay sa ila sining ginabantayan nga building o kon establishmento. Muna na makita mo subong kag ang patrol sa pulis kasako ang pagkadto pagari sa paglibot sa mga barangay dire sa city proper para nga i-implementar, no, o kon pagitaon ini nagabayular sa sining implementar sa karon nga kasuguan o kun ining nasandig o kun nasulod sa executive order nga ginpapanaog sang mayor sa siyudad sang Sipalay. Amo ning observation report katon mahatag sa sining tinuon may angot sa sining unang adlaw sa pag-implementar sang enhanced community quarantine dire sa bilog nga probinsya sang Negros
Occidental. Ini ang inyong ka-aksyon, Aksyon Nonoy de la Cruz. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Aksyon Night Patrol! Salamat kina Aksyon de la Cruz live report dira sa bahin sang Southern Negros. Aton sining si Palay PNP Connection. Magabi dila kay Mr. and Mrs. Jodette Calves Pamposa and family nga nagapaurok-urok gid pamati sa aton sining pagpalagad diri sa inyo para tuntunan ang Aksyon Night Patrol program. Ginatan mo tanan dira happy birthday sa kay Aljim Palacios sang Police Station number 1. Si Aljim Palacios sang Police Station number 1 nagahiwat gid sang iya kadlawan karon nga adlaw. Happy birthday. Jing Britanya and family, happy listening. Sa kay Migota Ernie Encarnado and family. Ang tisoyon kagwapuhon ko nga ihado. Carlos Stephen Ladua, Butchoy, may gabigit. Dira sa Las Piñas City, si Buddy Labrador Jr., nagapaurok-urok gid si Mabel Istrobo sa Hong Kong, Araman. Si Marbit Tuso, Mr. and Mrs. Raymond Alacon Sagal Jr., sa Purok Santol, Barangay Mandaragan. Si Arby May Garcia Parian Di Maala, si Maymay Draga, paurok-urok man, no? Elmer Bagaliales Iliano, sakay Lane V. Saligomba Villoses, tamyaya mga taga La Carlota PNP, kag Civil Security Unit. Si Rod Jolan Lazareto, check attendance man, si Ramski, sang mansilingan maman si Arcel Villarin, si Toto Albic Poy Hinulan, si Reggie Aquisa and family, Mr. and Mrs. Lonsky Didulos ang Pujera United Arab Emirates, si Ana Sheila Linas, pa-check attendance lang si Cars Espelita. Tamiya ko lang si Daddy Cowboy Duran, alin na kay Cars Espelita. Toto Binjilok sino, baga purok-urok pa. Amang medira ka Toto Binjilok sina. Isa sa mapisan katanod sa barangay Panukoy. Amaman si Nene, maninay Nene Fee Campanyel. Aga pa urok-urok man siya. Oh. Si Maninoy Mae, kag si Maninay Chari Salvacion. Ara man siya, pa urok-urok sa Aksyon Night Patrol. Si Police Captain Junji Liba, sang Pulo Pandan Police Station, bago monitor gid. Amay gabi dila sa kay Police Captain Junji Liba, ang bagong hepe sang Pulo Pandan na PNP. Si Toto Lito Espinosa, bago na ko nakahalin panagtag sang goods sa kapawayway siya. Nga gawin sa isang Aksyon Night Patrol program. Si Nang Hermie, gapaurok-urok man sa aton sini nga pagpangalagad sa Aksyon Night Patrol program. Si Topi Arcega kag si Zenian ara man nagapaurok-urok pamati. Si Vicente Dumadeya Himenea, tamya lang si Maninoy Daboya kag si Paria Noel. May gabi din sa kay Arnel Binares Jr. kag Senior, kapamati sila nga duha magamayo. Paurok-urok sila ho. When we come back, balik ang report niya sa John Diaz pagkatapos na sa reportante nga mga pahibalo. Ang balitang ito ay para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay.
Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19 para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas sang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikaduha, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sang hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Gilayon nga magpakonsulta o kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kaalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. Mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization.
sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Night Patrol! Pabalik diri sa Tabalagat may gabidira sa mga upod kong grupo sang Mansilingan Athletic Club. Alin sa kay Papang Roy, sa kay Lisa Joy Ilon Amoroso, Welma Joy Villasa, sa kay Florideth Juro Garinganaw. Uy, si Ma'am Pau Pau. Ma'am, good evening. Regards na kay Police Major Luel Garinganaw. Sigurado ko kapurok-urok man isa. Balikan na si aksyon na John Diaz. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Aksyon! Ito ang aksyon! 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 Radyo! Aksyon! Radyo! Aksyon! Aksyon! Night Patrol Field Report! Sa balikan report ni aksyon John Diaz. John, please come back. Actually, update kita, no? Sa mga nagladakpan bala sa curfew kag ining enhanced community quarantine o kung wala home quarantine pass action Eric. As of 11 p.m., ang police station number 1, liwat na naglibot, pero daw wala gid sila. May nakit-an abis sa dalanon nga nagalambiho ko nagalagaw pa karon nga gabi. Ang area sa police station number 2, may naghingagaw action Eric. Nagwalo na tanan. Kaya na to, mga 9:15, 5 lang. Pagka nabot alas 6 ng gabi, may tatlo. Pag sila nga nasikop sa dalaan nga nagalibot, wala na bala ko nung rason sa tatlo. So, walo na tanandre. Ang police station number 4, nagapabilin, 5 ka mga persona. Pero may nagkataas lang ang lugar kami reported. Kung doon may inom-inom pa o may anak ko na sa kilis ng dalan na nagarabihong man. Nalipatan ko station number 3, may ara-4, no? Ang station number 5, ang Balitson Masangkay, dito sa Granada, bangod sa Karamuon, sa mga check-up point, bubla. Miskidihin ka lang kung nga bangga, may ginagakandak ng checkpoint. Dito ay nagiguro, may nagapangahas, at sunod ka makagawa sila balay. 0, ginang record. Ang station number 6, one of the biggest development, kay 0 man sila ang sunirek. Matapos ang pilakadlaw nga tag 20, tag 15 ang ilang kadakpan, nadudla posible 0 ang kaso. Ang station number 7, amo ning medyo dako-dako, pulo ka mga persona, including na ding home quarantine pass kagang curfew. Ang police station number 8, 13, initially do 6 na direksyon ang curfew, ang 7 na diri ang wala home quarantine pass, no? Ang police station number 9, may siyam sila nga nadakpan dito mismo sa area ni Action Rec, and then ang station number 10, ang development ni Police Captain Armelin Vargas, simple lang, ang balya nagresultang pagkapaos siya kay 0 ang ilan nadakpan Action Rec. So, all in all, yung mga sumalapit ng 50, tanan ang nagkadakpan sa atong mga kapulisan may angat diri sa curfew kag home quarantine pass. Kaya sa kanto sa magtakop, itamyawan ko lang nag-monitor karon nga gabi diri si Eliza Maricinio, si Gerald Castaños, Vince Menesalvas, Nico Velis, makagiban pa diri nag-monitor karon din lamang nga gabi. Afekta sa mga matulibos sa Production John Diaz, kinasultan sa Aksyon sa Production Radio. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon! Night ka. Salamat dyan. Si Bosa nga report na Very Abet. Nakabukusan ka papalaga sa Salat Patrol Program sa Lunes edisyon. Balik ini buwas Martes. Same time, same station. Ato sa mga patrol unit reporters in action nga napalaga karong gabi. Action Roger Gutib, Stephen Presquito, Percival Villamor, Nonoy de la Cruz. Of course, Action John Diaz. Nanay kalawa ito piloto sa Patrol 3 na Bara Patrol. News Center, Action Andy Pensor. Technical Partner Studio A, Broadcast Engineer Henry Spurgar, back up direct kay Security Guard Tunog Banwa, back to back kay Security Guard, Campaner with IT Expert Action JM by Keen, Transmitter Control Tower, Barangay Tarok sila sa bago si Broadcast Engineer Edward Balico, back to back kay Security Guard Rene Cordova,
Sa kalas sa station manager, Action na Magbanwa, Production Chief News Director, Action Rex Cantong, ang inyong lagad ang kurman Action at Patrol Program, Lunes, Tub-Tub, Sabado. Ako naman sa Action Direct Magbanwa, nagkasaling adios. Amigos, hasta la vista. Ayaw magkalipat at is magtulog, magpangamuyo. Sa inyong pagpangamuyo, dala kami, dala ako, dala ang bilog ka kwerpo sa Action Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon. God bless the Philippines. Sa Bacolod, Action Radio. Good night. Bye-bye. Good night. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio.